Mataas ang koleksyon sa mga merkado o ginkalipay ni Mayor Janet Treñas. Pagkaayo sa mga merkado, magadalas ang dugang kauswagan sa syudad. Samtang Philippine Philharmonic Orchestra, duha ka adlaw ang concert sa Iloilo City. Nagapadayon ang pagkaayos ng merkado sa syudad sang Iloilo. Suno kay Mayor Janet Treñas, dungan ang konstruksyon sa La Paz Market, Arevalo kag Mandurriao. Natalanan naman nga magsaylo ang mga vendors sa Iloilo Central Market, samtang ginapatindog na ang temporary stalls para sa Iloilo Terminal Market. Apisar sang ginahimo nga pagkaayos sa mga merkado, ginkalipay ni Mayor Treñas ang mataas nga koleksyon gikan sa mga tindahan. Sang nagligid nga Disyembre, nalista ang pinakamataas nga koleksyon sang market suno sa LEEO o kon Local Economic Enterprise Office. Ang December collection sa LEEO nakalambot 9.1. So kapagkita gid lang highest ever, no? Highest ever. Meaning to say nagamatamad na saka kag mas maayo pa because sa subong gani nga ang mga stalls sa dalan. That means nga ang tao nagagwa na gid niya. Exciting also for the markets because that means ka kung magkayo mga markets na din next level na kita. Ginkalipay man ni Mayor Treñas ang pagbawi sa mga negosyo bangod sang pagwa sang pamuluyo. Nahibaluan, duha ka tuig man nga naapektuhan ang mga negosyo bangod sang pandemya. Matapos nga nagsara, kag madamo sang napierde. Apang sang Disyembre, nakita ang pagbangon sang ekonomiya, pinaagi sa mataas nga koleksyon sang mga merkado. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Duha ka adlaw nga magahiwat sang concert ang Philippine Harmonic Orchestra sa syudad sang Iloilo. Kabahin ini sang aktibidad sa nagahilapit ng Dinagyang Festival. Suno kay Mayor Janet Treñas, bukas ang concert para sa mga maluyag maglantaw bangod libre ini. Hiwaton ang una nga adlaw sang concert sa Enero 13 o kon Biyernes sa Iloilo Convention Center alas 6 ang gabi. Samtang sa Sabado, Enero 14, imbis nga sa Plaza Libertad, hiwaton ang concert sang Philharmonic Orchestra sa Haro Gym alas 6 sa gabi. Nag-ilis ang venue ikaduwa nga adlaw bangod sang konsiderasyon sang ulan o kon malain nga panahon. Ginaimbitar sang Iloilo City Government ang mga pamuluyo nga maglantaw sang concert bangod tumalagsahon ini kag libre pa. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.